Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. May koneksyon sa termite gang responsable sa pagpangawat sa mga dalagko nga commercial establishment ang nagtuyo nga mangawat sa supermarket sa subag sa Bacolod suno sa PNP. Natabuan nga nabatian ang ila pagpaniltig sa salog, rason nga wala natigayon ang ila tuyo nga pagpangawat. Yari ang report. Nakaayo kag natabunan na sang management sang Metro Supermarket ang buho malapit sa ATM kag betting station sa sulod sang commercial establishment nga ginapatihan target sang termite gang. Merkules ang aga sa nabutikan sang security personnel nga may nagapaniltig sa floor tiles sang supermarket. Rason nga napalinto ng katapo sang Police Station 9 kag napunggan ang tuyo nga pagpangawat sang notorious nga robbery group. Ginsiling ni Bacolod City Police Office Director Colonel Juristic Coronica nga ila na ginapadalman ang mga posible koneksyon sang grupo nga mo responsable sa mga pagpangawat sa mga dalago nga commercial establishment na nakip diring baligyaan sang alahas sa sulod sang Gaisano Mall sa Silay City sa nagligad nga tuig. May ano na kita, no? May instruction na kita sa atong Chief Intel kahapon nga lantawon sa ang possibility nga may nagkadto dire. Kaya di, ang akon sina nga assessment is hindi natin sila magkadto kung wala sang local nga nag-receive sila. May contact. Kalabanan nila sina mga pangayaw. So, amo nang aton nga ginalantaw kung di na sila nagalali kung sinong ila kontak. Nagwa sa pagpangusisa sang kapulisan nga sa drainage system nag-agi ang masobra 2 tubtob 4 ka mga persona nga nagtuyo magsulod sa supermarket sa Barangay Sumag. Likewise, we also instructed our Chief City Intelligence Investigation Detective Management Unit nga lantawon ang record nationwide kung sino tong ng mga nagalatakpan nga amo sina ang ginahimo. Kaya ang soko naton nag-lift man to sang kung anong posible to nga mga print nga ma-recover, so base mag-match. Okay. Or posible sir, halin nakahagwa na ang iban sila nga nadakadatakpan before? Yes, most likely, no? Kaya ilato naton ang atong isa ka bangko sa Mandalagan early 2000 to natabo. So base nakagwa kag naghimo naman liwat. Halin sa kilid sang sapa, ginusoy sa mga kawatan ang drainage system nga lapos sa idalom sa mga pamalay kag pader hasta na sa ginatarget nila nga ATM kag betting station. Diri sa tamburong sa idalom sang Sumag Bridge kinapatihan nag-agi ang 2 tubtob 4 ka mga persona nga nagtuyo mga wat sa sulod sang supermarket. May kalabaon nga tunga sa kilometro ang ila ginusoy nga drainage system sa tuyo nga masulod ang kumbuyahan. Natigayon nga na-recover sang kapulisan ang nabilin nga jack, grinder, bolt cutter, mga bara kagiban pa nga mga bag-o nga tool sa mga nakapalagyo nga suspect, pati ng bag nga may unod nga condoms nga among masami ginabili nila sa ginaransak nga establishment.